Hello mga Catmates! Ako si Father RJ Palmos. Kakita naman nagkapadayon sa atong programa, Istorya Sagrada. Ang atong istorya sa sininaman nga adlaw, amo ang istorya ni Reyna Esther sa tubangan sang hari nga aton mabasahan sa libro sang Esther. Madamo sa mga Israelinhon ang nagpabilin sa Babylonia sa nagbalik sa Judea ang ila mga kasimanwa. Isa sini sa ila amo si Mardukyo, kag ang iya hinablos nga babayi nga iya ginpakaanak, si Esther. Ginpangasawa sang hari nga si Asuero, si Esther kag ginhimo nga iya reyna. Agud mangin malapit kay Esther, si Mardukyo masunson nagatindog sa ganhaan sang palasyo. Ginsingganan ni Mardukyo si Esther nga hindi magpanugid nga isa siya ka Israelinhon. Isa ka adlaw sa nagatindog ang tiyuon ni Esther malapit sa ganhaan sang palasyo, nadunggan niya ang pagsugilanon sang duha ka tawo. Nagahimbon sila sa pagpatay sa ilahari. Ginsugiran ni Mardukyo si Esther kag ining ikaduha nagsugid sa hari. Busa na luwas ang kabuhi sang hari kag ang kasaysayan na sulat sa maragtas sang pungsod. Ang salaligan sang hari amo si Aman. Ang tanan nga alagad sang hari nga yara sa ganhaan sang palasyo nagatahod kay Aman. Ang tiyuon lamang ni Reyna Esther ang wala pagluhod sa iya. Ini nagpabukal gid sang dugo ni Aman. Nagbuko siya sa paglaglag sa mga Israelinhon sa bugos nga kapungsuran. Nagsiling si Aman sa hari, may mga tawo sa sini nga pungsod nga nagatamay sa hari. Magpahimo ka sing mando nga pagapatyon sila tanan. Hatagan ko ikaw sing kwarta sa paghimo sini nga mando. Ang hari nagsabat, tagua ang imo kwarta, himua sa sining mga tawo ang maayo suno sa imo pangunahuna. Tuman gid nga hinadlukan ang mga Israelinhon sang mabantala ang ini nga mando. Gani nagpuasa ang mga Israelinhon kag nagpangamuyo sing tuman. Bisan si Esther nga isa man ka Israelinhon nakadlok sang madunggan niya ang mando. Ang iya tiyuon nagpasugo sa iya sa pagsiling nga katungdanan niya ang magkadto sa hari kag makitluoy tungod sa yakasimanwa. Sa nahauna, wala sing nahibal-an nga buhaton si Esther. Wala sing makakadto sa korte sang hari kun indi siya pagpatawag. Si Esther nangamuyo kag nagpuasa sing 3 ka adlaw kag nagkadto sa hari. Si Esther tuman gid kamatahom. Ginkasadya sang hari ang pagkakita sa iya. Gani nagsiling siya, ano ang luyag mo, Reyna Esther? Kung pangayoon mo ang katunga sang akon pagkabutang, ihatag ko dayon ina sa imo. Apang ang reyna nga si Esther nagsabat, luyag ko ang dahon ikaw kag si Aman sa isa ka sinalo-salo buwas. Dako gid ang kalipay ni Aman nga ginagda siya kaupod sang hari sa salo-salo. Apang sang maghalin siya sa palasyo kag wala siya ginpadunggi sang tiyo sang reyna na wala ang iya kalipay. Naakig siya. Wala makaibalo si Aman ngang Israelinhon sa ganhaan sang palasyo tiyuon ni Esther. Kani sina nga gabi namatod si Aman sa pagpabitay sa amo nga Israelinhon sa masunod nga adlaw. Sa amo nga gabi, hindi makatulog ang hari. Ginpabasa niya sa isa ka alagad ang maragtas sa iya ginharian. Nabasa sang alagad ang pagsakop sa Nabasa sang alagad ang pagsagop sa kabuhi sang hari sang Israelinhon nga nagatindog sing masunson sa ganhaan sang palasyo. Gani sa masunod nga adlaw, nagpamangkot ang hari kay Aman,
Ano ang dapat ko buhaton sa isa ka tawo nga buot ko padunggan? Ang hunahuna ni Aman, siya yadto ang tawo. Gani nagsabat si Aman, "O mahal nga hari, dapat siya pasuksukan sang panapton nga harianon, pasakyon sa kabayo nga harianon, butangan sang harianon nga korona nga yaulo, ang bilog nga pungsod magpadungog sini nga mga pulong, amo ini ang tawo nga luyag padunggan sang hari." Dali siling sang hari kay Aman, "Himua ini tanan sa Israelinhon nga ara masunson sa ganaan sang palasyo." Bisan batok siya buot, gintuman ni Aman ang hari. Sina nga gabi, si Aman kag ang hari nagtambong sa salusalo ni Reyna Esther. Namangkot ang hari kay Esther, "Ano ang luyag mo pangayoon sa akon?" Si Esther nagsabat, "Mahal nga hari, luwasa ang akon kabuhi kag ang kabuhi sang akon mga kasimanwa. Magaatubang kami sa kamatayon kag may isa kami ka makahaladlok nga kaaway." Ang hari namangkot, "Sino ini nga kaaway?" Si Esther nagsabat, "Ini si Aman nga ari diri karon kaupod naton." Pagkabati sang hari na akig ang hari, nagliso siya sa iya mga sinakpan kag nagsugo. Bitaya inang tawo sa bitayan nga iya ginpahimo para sa mga Israelinhon. Gani napanas ang kaalipungot sa kag nasagop ni Reyna Esther ang iya mga kasimanwa. Pamalandong, si Reyna Esther isa ka dagway katulad sang Birhen Maria nga nagsagop sa aton sa sala kag sa impyerno nga walay katapusan. Si Maria isa ka mananabang nga maluluyon kag gamhanan. Pareho man ni Reyna Esther nga siya larawan sang paglaom sang iya mga kasimanwa nga mga Israelinhon. Mga kauturan, ini ang aton istorya sagrada sa sininga adlaw. Ang istorya kay Reyna Esther.